Nagapabilin sa Gihapon nga Yara sa outbreak level ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Ini ang ginpahayag ni Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO sa interview sa K5 News FM Iloilo. Sunod sa Dr. humalin sang nagdeklara sang dengue outbreak sa probinsya sang Iloilo sang tuig 2024 kag state of calamity padayon nga nagasinulod ang kaso sang nasambit nga balatian. Dugang paniya ginakasubo sini nga bisan pa sang kampanya batok dengue wala sa gihapon ini nagnubo. Pang-apisar sa aton nga pagbinuligay ang aton nga kaso nagapabilin gihapon nga ara sa ibabaw sang outbreak level. So base sa second morbidity week report sa Provincial Epidemiology and Surveillance Unit sa Provincial Health Office covering the period of January 1 to January 11, 2025, nagapabilin nga mataas ang kaso sang dengue diri sa probinsya with 105 cases kag 82 sini ang na-report nga bago nga kaso. Sa karon pa dayon ang pag-monitor sang Iloilo Provincial Health Office sa ma-record nga dengue cases sa probinsya sang Iloilo. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.